Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga panguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Governor Lacson nagduso sa isa pa ka semana nga implementasyon sang Enhanced Community Quarantine sa probinsya matapos ang Abril 30. Exit planning team sa Bacolod para magdihon sa mga programa angot sa problema nga gindulot sang COVID-19. Sa balita nasyonal, insentibo igahatag sa mga bukas nga negosyo sa mga probinsya. Cebu naka-record sang 24 ka panibagong nga kaso sang COVID-19. Sa balita international, quarantine violator sa South Korea pasok-sukon sang electronic wristband. Sa balita sa sports, Bacolod Master Sardines may mga ginkakas kag may mga bago nga sign up nga players sa ila team. Sa balita entertainment, quarantine facility nga ginpatukod sa Day Julia kag iya mga utod nagbukas na. Samtang sa balita espesyal, mga rason kon nga nagabaho ang baba kag tips kung paano ini malikawan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 25, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa gihapon ang bilog Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro ang mag-angkon sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang easterly sa kon localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabasko nga paghuyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa naminhan nasidlangan ang magaluntad naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man sang kasarangan tubtob mabasko nga pagdapya sang balod. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa pinakamainit nga 35 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlag karon nga aga las 5:32 samtang magatunod naman karon sa hapon las 5:59. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaduso karon ni Governor Eugenio Jose Lacson nga palawigon sang isa ka semana ang implementasyon sang Enhanced Community Quarantine o kung ECQ sa probinsya matapos ang Abril 30.
Apang ginklaro ni Lacson nga iyanay konsultahon ang mga alkalde pagi sa online teleconference antes magpagawa sa opisyal nga desisyon. Duha pa sang gobernador, pabor man siya nga palawigon sang tubtub 2 ka semana ang ECQ kung kinahanglanon. Ginpanugyan ni Lacson sa mga local government units nga magpreparar sa mga epekto sang ECQ extension. Marso 30 sa nagumpisa ang ECQ implementation kag magalawi gini tubtub Abril 30 tuig 2020. We are still on ECQ. You can see naman we somehow loosened up a bit. No? Now with the recommendation of the IATF to go to ECQ. Ako personally, I would like to recommend maybe 1 week. 1 week of ECQ. Then maybe we can go to GCQ na. Lain ang rules sa GCQ eh. Are we ready? I don't want to rush. At the bere, siguro 1 week extension. Say no, let's go 2 weeks extension. I'm all for it. I was consulted with the mayors and I'll try to do that. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Hindi pa makahatag sang rekomendasyon kay Mayor Bing Villalonardia kung ang Interagency Task Force ng Bacolod kung ano ang dapat himuon sang syudad sa tion nga matapos na ang ginapatuman nga Enhanced Community Quarantine sa Abril 30. Sino kay AITF Chairman Vice Mayor Alcide Familiaran, mayara pa sang palaabuton nga mga meeting ang task force para talakayon ini nga bagay, ilabi na nga wala nalakip ang syudad sa mga lugar nga ginrekomendar sang IATF National bilang high-risk area base sa announcement nga ginpagawa ni Presidente Rodrigo Duterte. Dugang pa ni Familiaran, ila pa ginakonsiderar sa karon ang mangin resulta sang test sa mga swab sample nga ginpadala sa testing center sa Iloilo, partikular na ang ginkuha sa mga himata sang 69 anyos nga napatay sa Purok Sabes sa Barangay Villamonte. Nagtukod naman sang exit planning team ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga mo ang gintugyanan sa pagdihon sang nagakaigo nga mga programa angot sa problema nga gindulot sang COVID-19. Pagi sa recorded video ni Mayor Vilio Bing Lunardia nga ginpagawa sa Public Information Office, giningadlan sang alkalde si Councilor Archie Baribar bilang tagpamuno sa among nga grupo kaupod kay Executive Assistant George Zulueta. Suno kay Lunardia, ang among team ang gintugyanan sang iya talatapan para sa paghimo sang pagtuon, evaluation kag recommendation pagkatapos sa Abril 30 nga Enhanced Community Quarantine. Doon pa sang alkalde, madamo nga mga aspeto ang inakonsiderar sa syudad para sa pagdiyon sa ilang masulod nga aksyon kag ini nagalakip sa isyu sang negosyo, budget, legal kag madamo nga iban pa apang ang mas ginahatagan sinisang pagtangod amo ang isyu sang ikaayong lawas. Ginklaro man sang alkalde nga ang anuman nga rekomendasyon sang exit planning team ang natalana nga pagatalakayon sa meeting nga patagayunon sa talatapan upod sa kongresista kag konseho sang syudad para sa nagakaigo nga desisyon. Mga kabayanan, gusto ko magpahibalo sa inyo nga may ara kita na krear nga exit planning team. Inigi na panguluhan ni Councilor Archie Baribar na asistihan sa aton Executive Assistant George Zulueta. Kag may mga membro ini. Ang ini may assignment sa pag-evaluate, study, and make recommendations kung anong himuon naton matapos ang aton nga ECQ sa April 30. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Bing Lunardia. Ginpa siguro naman ni Councilor Archie Baribar, chairman sang gintukod nga exit planning team sang syudad, nga ilamangin prioridad ang kadalagaan sang Bacolod noon angot sa pag-away sang COVID-19. Sino kay Baribar, nabatsyagan niya ang sentimiento sang naglain-lain nga sektor sang sosyudad angot sa mga ginapatuman nga regulasyon sang syudad apang hindi ini mangin balasihan para sa gilayon nga pagbag-o sang direksyon o kon measures nga gina-implementar sa karon sang administrasyon. Nagapanawagan man ang konsihal nga padayon nga bulig kag kooperasyon sang Bacolod noon para sa madasing nga pagsolbar sang krisis nga gindulot sang amo nga epidemya. Sa iban pa naton nga balita lokal, nag-apilar naman si Negros Occidental COVID-19 patient number 2 nga unta na ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon batok sa iya. Ginpatag man sang pasyente kung paano siya natapikan sang masakit sang iya amo. Sunod sa pasyente, antes pa man ang adlaw sa pagpauli sa Bacolod, nakaupod niya ang iaamo sa sulod sa isa ka semana kag bilang driver, hindi malikawan nga mag-ara siya nga close contact.
Duha pa sang pasyente nga wala man siya magpinsar nga positibo ang iyang amo bangod nagpabilin nga asymptomatic ini tubtob nga sangyari ni siya sa Bacolod didto kag nagpahibalo nga positibo ang iya amo sa COVID-19. Nagalaw man pasyente nga sa iya sabat magtawhay kag matagan ang tanan para wala na sang may maglapta pa nga mga issue. No, amo lang ginaayo ko gani subong kahit sa subong maka on air po. Amo lang ginapangayo ko lang tani sa mga gapalapta sa picture ko. Liyog na lang delete kay kalaway mo lang nga makilala ko nila basi mga discriminate mo ko di sa lugar namin. Ginpanginwala naman sang COVID-19 patient number 2 sa Negros Occidental nga nakakadto siya sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Sa exclusive interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni patient number 2 nga Marso 15 sang magpauli siya halin sa Iloilo kag ginsugat sang iya utod mga alas 10 sang gabi sa Banago Port. Suno pa sa pasyente nga nagdiretso sila sang iya utod sa East Home 3, Barangay Estefania, tuway sa nagagwa nga report nga naghapit pa siya sa Barangay Mandalagan. Angot sini nag-apelar ang patient number 2 sa mga taga Purok Bulak nga ipahamtang ang ila buot bangod siya mismo ang makapasalig nga wala siya makahapit sa lugar. Amo ginangakon nga ginakuan nga hindi ko da guilty sa amo nang allegation sa iba na. Gasugid ko sa matuod nga wala ko daya kaagi sa Purok Bulak. Kay amo na nga time ang pamilya ko yung ginapaminsar ko yung hindi sila ng yaga-yaga. Kay amo na nga time kung pakulad ma-lockdown sa pizza amo na 16. So naging agaw ko sa agay ang makapuli di ko sa Castellana. Makaapit pa ko sa Bulak kaya para magbasket. Kung hindi na ko kagwa sa Bacolod. Kuya hindi ko kabalo magbasket. Ang kabahin sa pagpahayag ni patient number 2. Magapahamtang man sa kaugalingon nga COVID-19 testing laboratory ang humanitarian organization nga Philippine Red Cross Negros Occidental. Sa COVID-19 updates, ang Negros Occidental Interagency Task Force ginpahayag ni Red Cross Governor J. Halandoni ini nga laboratorio ang ipahamtang sa una nga panalgan sa Cross Caregiver Center sa 10th Street sa Capital Shopping Center diri sa siyudad sang Bacolod. Duha pa ni Halandoni, tinguaan sang Red Cross nga makompleto ang plano sa sulod sang isa ka bulan. Ini ang sarang nga makapatigayon sang tubtub 3,000 ka mga test sa sulod sang isa ka adlaw. Ginabi-abi naman ni Provincial Consultant Albe Benitez ang mga plano. Suno kay Benitez, makabulig iniagod mapadasig ang pagpagawa sa resulta sa mga test sa COVID-19. Magluwas ni may COVID-19 testing lab man ipahamtang sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay kag sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa siyudad sang Bacolod. Ginkompermar naman ni Bacolod City DILG Head Maria Joy Meredith Madayag nga madamo nga mga residente sang syudad sang Bacolod ang nagpalabot sang ila reklamo sa iya talatapan angot sa distribusyon sang bulig pinansyal gikan sa gobyerno nasyonal kung ginatawag nga Social Amelioration Program. Suno kay Madayag kalabanan sa mga ini ang nagareklamo nga wala malakip sa listahan sa mga benepisyaryo apesar sa ila estado sang pagpangabuhi. Dugang pa ni Madayag may pila na ka mga concern ang ila tigayon nga napalabot sa talatapan sang DSST para sa nagakaigo nga pag-akto. Nag-apel man ini sa iban pang nga luyag magreklamo nga kung mahimo magpadala sang formal nga komunikasyon sa iya talatapan para sa komprehensibo nga detalye sa baylo nga magpanawag sa telepono kag pag-post sa social media. Dinarefer namon sa DSWD, DSSD. Sa kapitan niya, ano natin ang SOP natin, pasabto lang sila especially kung may written complaint. Si DILG Head Maria Joy Meredith Madayag. Ginpasalamatan ni Governor Eugenio Lacson si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri sa pagdonar sang 1,000 ka mga unit sang Coronavirus Disease 2019 o kon rapid test kits. Si Lacson amo nagpanguna sa turnover ceremony sa Negros Occidental Multipurpose Activity Center. Samtang nagpresentar naman kay nag-represent naman kay Zubiri si Sugar Regulatory Administration Board Member Attorney Dino Yulo. Suno kay Lacson, dako ang mabulig sini sa pagpadasig sa pagkuha sang specimen agud may buluan kon infected sang COVID-19 ang isa ka persona. Pila ka adlaw matapos yung mag-ayo sa COVID-19, nagdonar man si Zubiri sang kapin 6,000 ka mga antibody diagnostic kits sa nagkalain-lain nga mga ospital sa Mindanao agud makabulig sa mass testing program sang gobyerno. Contributing 1,000
rapid test kits, no? Dako ginin mabulig sa atong pag-monitor, especially sa mga PUIs naton. Senator Subiri, madamo kinasalamat, no? From the bottom of the hearts of all Negrenses. Thank you very much. Ang dugang nga pahayag ni Governor Bong Lacson. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:15. Sa ato naman mga ka-action bala nga mahilig magpangape. Ang atong nirekomendar sa inyo, black coffee. Kaya ang black coffee gali, panubo sang risgo sa Alzheimer's disease by 65%, nagapanubo man sang risgo sang Parkinson's disease by 60%. Amuna nga nami gini siya ang black coffee. Kakon black coffee, mga ka-action nga rekomendar naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kay nila nga nagaisahanon nga black coffee nga may yara iya sang mangustin. Ang Dr. Alfred sa black coffee with no sugar, makabulig man ini pa na sa aton atay, makapanubo sang risgo nga magka-diabetes kita, nagabulig sa aton nga weight loss. Amo na siya ang pila ka mga benepisyo, health benefit sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nagabulig man sa aton para hindi kita dali magmalipaton bala. So black coffee, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kaya mula ni siya sa siling naton ang black coffee nga may mangustin. Mabakal naton ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlets. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar nga may mangustin. Kay kung kakape ka na, ang sa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Insentibo igahatag sa mga bukas nga negosyo sa mga probinsya. Samtang Cebu, nakarecord na naman sang 24 ka panibago kaso sang COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito, mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpromesa naman ang Department of Trade and Industry nga maghahatag sa mga insentibo para sa mga negosyo nga magbukas sa mga probinsya agud suportahan ang Balik Probinsya nga programa sa gobyerno para sa pagtinguha nga mapahaganhagan ang kagutok sa Metro Manila. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, madamo nga Pinoy ang maganyat nga magpauli sa probinsya kung ang oportunidad sa trabaho madamo. Si Senator Bongo ang nagduso sa Balik Probinsya nga programa bilang solusyon sa problema nga kagutok sa Metro Manila sa pihak sa Enhanced Community Quarantine nga ginapatuman bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag pa ni Lopez nga ang insentibo mas mataas para sa magbalik sa ilatag sa kaprobinsya kung ikumparar ang mga yara sa Metro Manila. Suportado man ni Presidente Rodrigo Duterte ang Balik Probinsya nga programa, kagin pahayag nga ini ang magabukas ang panibag-o nga paglaom sa mga Pinoy nga magtrabaho na lamang sa ilatag sa kaprobinsya, kag hindi na magproblema nga mapalayo sa ilang nga pamilya. Wala pa nakapangabay ang executive branch sang dugang nga pondo sa Kongreso sa pihak sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang gobyerno nagagamay na ang pondo para sa COVID-19 crisis. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, wala pa sila sang may nabaton nga request na panghanda gin pasiguro nga handa sila nga himuon ang ila obligasyon sa Mayo 4 ang adlaw nga maga-reconvene ang Senado. Sunod naman kay Senator Sonny Angara, Chairman ng Senate Committee on Finance, nga kung kinanglanon ang supplemental budget, nakasiguro ini nga tamdon sang duha ka panalgan sang Kongreso ang pangabay kag ipasar ini agud hatagan sang puder ang presidente nga mag-usar o kon mag-realign sang existing budgetary items. Ginklaro naman sa Department of Interior and Local Government nga hindi pwede nga ilakip sa mga donasyon kag relief assistance ang infant formula milk. Sunod kay DILG Undersecretary kag Spokesperson Jonathan Malaya, ginadumili ang infant formula milk, powdered milk kag iban pang asahi isang breast milk substitute, commercial baby food, feeding bottles, artificial nipples kag teats. Duha pa ni Malaya, ang health experts ang nagdumili sini bangod hindi matupungan ang nutrisyon nga ginahatag sa breast milk. Palayag pa ni Malaya nga ang infant formula kag iban pa nga breast milk substitute ang ginadumili. Samtang iba naman nga gatas para sa mga bata nga may edad ang pwede nga mahatag. Nagbakal naman sang 14 milyon ka pesos nga balor sang test kits ang Office of the Vice President. Ang test kits ang ginbakal ang himo sa mga scientist gikan sa University of the Philippines. Ginpanghatag ang test kits sa San Lazaro Hospital, Lung Center of the Philippines, Luna Hospital kag Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory. Sa mga duwa naton nga balita nasyonal, ginpalawig pa tubtob sa Mayo 8 ang pag-file sang aplikasyon para sa Small Business Wage Subsidy sang gobyerno. Sunod sa Department of Finance, halin sa deadline sining Abril 30, ginpaisol ini sa Mayo 8. Duha ka paagi ang mahimo gamiton sa mga employers sa pag-file sa application. Ang mga SBWS eligible employers nga mayara sang file sa ila email address sa SSS, ginpadalaan sang link sa ila email para sa proseso. Para sa iban pa nga SBWS eligible employers, ang mahimo nga magproseso sa aplikasyon sa my.sss account o sa my.sss account. Nagperma naman sang kasugtanan ng PhilHealth kag Philippine Red Cross angot sa patigayonon nga mass testing sang Red Cross para sa COVID-19. Sunod kay Red Cross Chairman kag Senator Richard Gordon, sa idalom sang Memorandum of Agreement, covered na sang PhilHealth ang gasto para sa COVID-19. Ini para sa tanan nga pasyente nga mayara sang PhilHealth coverage. Panumdum sang Red Cross, dalon lamang ang PhilHealth card o kung documentation o kung number kung magkadto sa Red Cross para sa testing. Naka-record sang 24 kapanibago nga kaso sang COVID-19 sa siyudad sa Cebu, kag Kadam Andre ang record sa Cebu City Jail.
Ang anunsyo ang ginhimo ni Cebu City Mayor Edgardo Labella sa iyang Facebook page. So kay Labella, sa 24 kabago ang kumpirmado nga kaso, 20 ang halin sa City Jail. Sa karon naglambot na sa 149 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa nasambit nga jail facility. Sa kabilugan ng siyudad sa Cebu, may kabilugan nga 352 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 kay nagapabilin nga may pinakamadamo nga kaso sa Central Visayas. Naglambot naman sa 9,953 nga PPE shipments ang na-release ang Bureau of Customs. Abril 23, naka-release sang 238 pa ka PPE shipments ang Customs. Ang mga shipment ang nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport, Cebu, Clark, kag Subic. Umpisa Marso 9, gin pasiguro sang Customs ang same-day release sa mga PPE shipments kag iban pa nga kargamento nga ang unod among mga medical supplies kag donasyon para sa COVID-19 response sang Pilipinas. Nadugangan pa ang kadabuon sa mga Pinoy nga apektado sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa datos ng Department of Foreign Affairs, tub Abril 24, yara sa 1,185 nga overseas Filipinos ang kumpirmado nga positibo sa COVID-19 sa 43 ka pungsod kag rehiyon. Sa nasambit nga kadamuon, 689 na ang padayon ginabulong sa nagkalain-lain nga ospital. Sunod sa Department of Foreign Affairs, 319 naman ang naka-recover o kung na-discharge na sa ospital. Nadugangan sang 15 ang napatay sa overseas Filipinos, bangod sini 177 na ang kanamuon sang napatay nga Pinoy abroad bangod sang COVID-19. Sa katapusan nga balita national, ginklaro naman sang Philippine National Police nga kabahin lang sang check-up point drill ang video nga nagalapta karon sa social media kundi makita nga ginakompronta sang pulis ang driver sang motorsiklo. Sunod kay PNP spokesperson Police Brigadier General Bernard Banac, tuyo sang sini nga drill among matestingan ang kahanda sa isa ka police officer nga magresponde sa kaangay nga mga hypothetical situations. Madamo nag-react sa video bangod makita nga ginluthang sang pulis ang amo nga persona. Sunod kay Banac, base sa pag-verify sang PNP Anti-Cybercrime Group, ang video clip ang isa ka documentation sang simulation exercise and defense battle drill sang 91st Special Action Company sa Marikina Highway. Quarantine violator sa South Korea, pasuksukon sang electronic wristband. Samtang Bacolod Master Sardines, may mga gitkakas nga players, may gindugang man. Kag sa atong balita espesyal, mga rason kung nga nagabaho ang baba, kag mga tips kung paano ini nga malikawan. Ang ato nagapanguna nga mga balita international kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabigat na break-up, gagaan yan bukas. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Morning edition.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, mag-ausar sang electronic wristband ang mga residente sa South Korea nga nagalapas sa home quarantine. Sunod kay Vice Health Minister Kim Gang-lip, kung hindi makasuksok sang wristband dalon sa shelters kag dito sila pabayaron sang accommodation. Sa karon may 46,300 na katawo sa South Korea ang ginpaidalom sa self-quarantine. Nagdamo ang record umpisa sang ginpaidalom sa quarantine ang tanan nga residente nga nagpauli sa ila nga pungsod. Sa piyak nga may ginapa-download nga tracking app sa mga naka-quarantine sa ila mga mobile phones, madamo sa gihapon ang nagagwa kag nagalapas sang mando. Naibaloan, ginabilin sang iban ang ila sini nga mga cellphones agud hindi nga ma-monitor. Ang wristbands nga ginapasuksok ang may koneksyon sa phone apps paagi sa Bluetooth kag ginaalerto ang mga otoridad kung magwa sa ila puloy-an ang mga naka-home quarantine. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, suportado sa Department of Agriculture ang plano nga i-develop ang mga idle land sa mga indigenous people o IP agud mapasanyog ang produksyon sa bag-o nga variety sang rice corn o sang humay kag mais. Sunod kay Agriculture Secretary William Dar, ang tuyo nga i-develop ang mga IP lands ang may 200 milyones pesos nga budget kag kuhaw nini sa 8.5 bilyones pesos nga budget sa Department of Agriculture para sa plant program. Doa pa ni Dar, tuyo nila nga mapasanyog ang produksyon sa tanan nga subsectors agud masolusyonan ang kakulang sa supply sa pagkaon sa pungsod dala sang COVID-19 pandemic. Ang rice corn mix ang ginapaabot nga maghatag sang healthier option sa mga Pilipino. Samtang nagpamalabag naman ang Rural Poor Institute for Land and Human Rights Services Incorporated sa plano sang ahensya kag palayag nga ang paghimo sang forest bilang farm ang magatugas ang halit sa dunang manggad. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 78 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 55 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 66 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy, nagbukas na ang quarantine facility para sa mga COVID-19 patients sa syudad sang Quezon nga natukod bangod sa ginpatigayon nga fundraising sang aktres nga may sister si Julia Barreto kag sang amon nga mga utod. Sa Instagram post sang aktres, nagpatigayon ini sang tour sa bag-o lang natapos nga pasilidad sa Fe del Mundo Medical Center. Si Barreto kaupod ang iya singer nga utod nga si Claudia kag influencer nga si Danny ang naglansar sang project sa tong Abril 4 agud makabulig nga masolusyonan ang overcrowded nga mga hospital. Ang ila tuyo amo makatipon sang 600,000 pesos para sa construction sang facility nga gindisenyo naman sang isa ka architecture firm nga WTA Design Studio apang sa tong Abril 11 na nalampuwasan pa ang 600,000 pesos nga ila tuyo. Sa iya post, nagpasalamat si Julia sa tanan nga nag-donate kag nakigbahin sa ila sini nga misyon. Ang 6x26 meter facility ang may 15 bed capacity kag duha ka mga banyo. Balita naman sa patag sang sports, ginislan sang Bacolod Master Sardines ang apat nila ka mga players. Ginbuslan na day JK Casino, Cyrus Tabi, Jeff Comia, kag Jason Strait, sanday Edgar Charcos, Ben Adamos, Yankee Haruna, kag Ralph Tansinko. Sunod sa head coach sa si Vicky Casiano, iya na ginatanaw ang tandem ni Tabi kag Talio. Si Casiano nga anay assistant coach ng National University, ang nagapati nga mapagwa sang bagong guard nga si Tabi ang iya sini nga potensyal. Palayag ni Casiano, nakilala niya si Tabi umpisa pa lang sa college, rason nga kumbinsido siya nga madamo sa makantuan na team sa bulig ni Tabi. Gin-sign up man sa Bacolod Masters ang shooter nga si Jeremy Cabang, gikan sa General Santos, Burlington kag Mindoro Jack Bigman nga si Sandy Senal, samtang ginapabili naman sa team ang guards nga sanday Simo Camacho kag Jeff Havillonan. Balita Espesyal! Happy Saturday! Happy Saturday! Happy lang permi, no? Dapat happy lang permi. Oo, sa mga SAP beneficiaries na Happy lang dati. Amo na ha? Tinda mo. Sige ha, production boy, no? Bisan do alos. Adlaw nagabalita ta. Matyagan ko pagkatagay bala sang SAP. Ito bala, daw gintutukan sa pulis dayon ng mga beneficiaryo niya. Bantayan. Bantayan. Kaya mo na. Damo takpan. Tapos ito tingala kung damo takpan Victorias. Oo, no? Sige, kaya yapon, bisan nga damo, do halos everyday may balita ta.
sa mga nagakaladakpan sa nga may sa beneficiaries na aktuhan nga nagapanahor o kung ginakapital sa illegal nga droga, mayara gid gyapon niya. Mara yapon. Para sikat. Charot. Kuan pagid 4-piece pagid. Oo, sap kag 4-piece. Batsaga ko si Colonel Kuan la ng Corpus da sinunda Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Nya pagpatagay gan isa pamantay ganit na sila. Oh, dapat mo mangin action boy. Lain sa kita mo sa Banago sa simbahan nila. Oo, yes. Kay Kapitan Ricky Mijares Dire da. ka simbahan no kay para magpamalandong kamo nga ang gamitan nyo sa inyo sa husto. Di Amo na bali action boy kagapon nga balya. Si kapitan nyo na sa tuloy. Oo. Tsakto pwede man or sa barbecue da be. Maka ano pa madamo pang inyo sa Ismail kaysa panahor kay sa kapital sa illegal nga droga. Iba basi wala kala. Iban Basta ka paminsan madakpan ka. Iban ka paminsan basi sa tungits magdamo pa. Oo, paminsaron mo lang na yan. Kung feel mo nga madamo ang size meal mo, magtong-its ka, feeler ka. Kung mamatsyag mo gani nga ang imo nga size meal madamo sa tungits, pamatsyag iliwat ba sila ang pamatsyag mo lang. Feeling ko man to, lain nila pamatsyag. Kay Kiss Action Boy, no, kalabanan, gid ang ginapanagtag ang sap sa mga gym, tiinit daan. Dito ga taas, guro, nilanap. Tiinit tungits ta. Maano na yun, ang iba, tungits, ang iba. Mama na tayo, no? Tapos, hindi gani ka na, umabot na. Set na ta, ha? Kurong na ta, ha? Umabot na, oh. Hindi gani, ang gano'n, sa letra sang B. Bigo na yan. Amin, jugaw gahod na, gali. Ang tungits, kag ang guro na pala, guro sa tagdagan, ay sabi niya, kurong na karon ha, kurong na ta. Kapag naga, sinisanay na lang tayo. Tapos nakabalo na kamo sa venue, ta ha? Dito lang sa sulod-sulod gamay. Hindi ka makuha lamisa. Ang kay Marie, kuwanto ba sa kapihan, kaya sirado mo itong kapihan, yung namunta itong yung lamisa. Ang ending, mag-raid ka rin ka pulisan, pating lamisa nyo, dalambot lang gid. Kung hindi, pagkat niyo, mamalay-ray ka mo. Tananda, ang nakuha, depende man action boy na. Pero si Primo ko, Kapitan da Jojo Malaya, good morning. Good morning, Kap. Wala na si... Basta da ya, Kap. No, okay man da sa mga tao da. Wala ka pusoy, Kap. Tong, it's servisan pares-pares na lang ha. Pero ti considered yapon, PD 1602. Ti mandam lang kamo ha. Mambal gurong pulis guro kaysa tagtaganay action boy mo. May ara man nga pulis na nagabantay. Basta gina pang tandaan na nila mga tsura. Gani. Nya inislaw daw pila na kadlaw daw wala ni sila gakuan mo. Wala ni sila ga madjong niya kay daw wala nagro kapital. Subong. Bantay bla kay magkuha na sap bantayan ta naman sila. Piyo na. Tapos basi ma-notice nila sa sulod ng sinisanay. Wow, mula balate, piyo na. Oo. Sige. Pero ti sa aton nga balita special action boy, mga ano ni sa mga rason kun nga nagabaho ang baba, kag tips kun paano ini malikawan. Helpful man ni action boy mo kay di ba gamas ta subong. Kaya budlay mo malabas. Basi malipong ka. Oo, sa imo. Malipong to sa nga nagmas. Nagmas na nalipong siya. Sa iya kagalingan nila. No, wrong. Nila siya mo. Hindi dapat. Sorry, pamati ka mo. Una-una action boy, i-tackle. Tackle. Storyahan ta mga rason kung nga nagabaho ang imo sini nga baba. Una gidira sa mga ginakaon gid action boy. Oo. Especially ning mga kuan bala mga sibuyas, mga muna, no? Yeah, correct. Sibuyas, garlic kag iban pang mga seasoning. Isa kuno action boy sa nagapabaho sa imo baba. Kay makadugang na kuno sa bacteria. Kag ti ang mga nagasulod nga pagkaon sa sa flow bala sang dugo kun action boy like sa mga baga posible makaapekto na sa imo nga panginhawa. So tingwa sinada alin sa sulod ang imo nga baho. Hindi na siya madala sa toothbrush ya. Hindi na madala sa toothbrush kaya alin sa sulod mo. Pag ginawa mo alin sa sulod. Oo, pero may ara, duwara kon action boy mo sa pagkaon mo depende kung mga ano bala mga tinga na bala action boy. Kung wala ka naga toothbrush, ti isa na sa rason kag may ara iban nga inner. Sa inner gid sa imo gid nga from your own gid. Iya sinasolusyon niya. May clinical na mga siling ko blind din na madala sa toothbrush ya. Hindi na madala sa toothbrush kaya kada ginawa mo ti alin sa sulod ang ginawa mo goya na ina na yan. Ting kadua direction boy mga tobacco products na managa pa nagapanigarillos.
Untat na bala? Untat na dapat. Sa ato di wala gid jay may ano yun. Oo. Kay mas dako ko no chance sa Action Boy ang mga ara ang nagahit-hit budas ng sigarilyo kag tabako nga makaangkon sang gum disease. Okay. Parang iban subong yan. Yan mga gililyot. Daki daw mati ko sa France to kuno nikotin kuno daw naga. Oo, amo na mo na subong no kung madumduman yun, nagligad Action Boy, hambal nila vulnerable kuno katama ang mga tao na nagapanigarilyo sa COVID-19. Subong naman ya sa France may study naman nga ang nicotine makabulig naman kuno malikawan o kon makapaayos ang COVID. Kon maaway ang COVID. Oo. Ti basi nicotine lang hindi ang sigarilyo gid. Oo. Nicotine lang yan. Yung iba rin, mambala lang yung nicotine na lang. Sulod ko na lang sa sigarilyo eh. Malingaw pa ko sa hit-hit. Ano, no? Oo. Abi ko mapamatud-an na bituod, no? Panigarilyo na. Yan, nicotine. Basi ano man, nicotine. Yung mga ginambal nga aso, no? Nicotine gid no? Nicotine gid oh. Diba, basi ang ending mo ng nicotine to nouns, tubig, tapos imnon. Kasi mo na yun wala. Sa sigarilyo mo, may mga study nga mo na, no? Tanong na, basi may mga development na siya. True. Ang ikatatlo, Action Boy, ang poor dental hygiene. Di wag ka panot braso. Correct. May ara, gid Action Boy, ano? Tapos kinanglan na kuan ka gidya ang inablang cleaning bala sa ngipon. Dapat every 6 months na bala. Na. Labi na Action Boy. Iba niya 6 years eh. Di pang 6 years siguro. Ang mga nakalamatod, sa size meal, basi makabate ka mo. Mapadentista ka mo, ha? Yan, nakabudlay mo na isang kwarta. Tanang size meal naman nga, huwag man mga dentistas mo nga nga mapaklining ko kami. Nag-500 po daan subong, no? Pero pwede mo na yan, kuha ka lanay, pariban ka lanay. Pariban or pa-color. Mas mahal ba lang rebound? Tag 1,000 plus. 1,500 guro. Size meal baton mo, pwede, duwa ka mo sa bata mo. Pero ako na Action Boy, kaya nagatigulang ang tao, may marag, ina yung mga gabuho, blang unto. Ano ganang tawag, mga kinananan. Unga ba? Ungab ng, hindi. Kinanan mga palastahan. Tiga sulod na ako ng mga mga pagkaon. Labi na yung mga karne prita, bala yung kinakaon mo. Nagasulod na da. Tiga hindi ka magsigi ka pa ka-toothbrush o kung mag-floss bala Action Boy. Ti may rakis amo nga hindi bala kung hindi ka thorough mag-toothbrush bala. Hindi na yung makakas Action Boy. Pagkadali ka bala? 1, 2, 3 amo. Ti daw ko budlay man na. Ay kapat Action Boy ang dry mouth. Dry. Ang laway. Mala? Ang mga may laway nga malaw? Inengreha, ang gahakan niya. Ang nga, muna di bala. Tinuluan sa laway. Ang puti-puti, di bala kasi, hindi kasi may ara na bala nga do. Ano siya man, may ara na, may kilala ko sa una, pilas-pilas, pag di bala, puti-puti na balanan. Na, hindi na Action Boy nga, hindi na siya dali-dali kung makakas mo sakit pa na gani. Di sana sa nagapabaho sa imo ba. Specifically sa laway mo balahaw. Nga ara, may ara to nga, may ara ka sakit na di, ano, may ara nga. Doga buka bala, doga bitak bala kung sa Tagalog pa. Oo. Amo na sa kuno Action Boy, ang kayo, ara to, Action Boy, mga labi naging kong gatulog ang tawo, gamalaya balay ang baba nila. Doon naubos guro nila tulon ang laway. Oo. Pag bugtaw mo, ti amo ng morning guro mala eh. Amo na. Do wala pag kagi mala. Kalain guro kung gamala ang laway mo pag buklat mo guro. Sakit. Kasi bala nagbililog. Kalay nagbililog. Ay kalima Action Boy, medication naman. O kung ining mga bulong nga mga ginainom kay kasi may mga isog gid nga bulong mo. Tapos ti syempre masulod siya sa imo nga inner naman. Amo naman ang posible rason naman yung magbahong baba. Ang ikapito mo ning hambal nila Action Boy nga iban pa nga kondisyon. Kay ti ara balang may ara ang mga nagatuga man sang malain nga panginhawa ang mga infection o kon sinuses o kon mga mga sore throat nan isa na sa Action Boy kay may bacteria mo nga naga-exist dira nagapabaho man Action Boy sang panginhawa ang mga sakit kaangay sang metabolic disorders amo na siya guro ang sa metabolic mga tiyan mo da mga muna. Oo, ang iban may mga sakit na bala sa tinai kuno bala Action Boy. Amo na siya ang bulubudlay dila. So pero lain ang baho ginawa, lain man ang malain ginawa. Ang baho ginhawa, ang malain ginhawa, yun may pakpak na yan. Oo, may pakpak, may gali. Malain lang ginawa, bebe. Baho lang. So fresh. Sabi ko baho lang. So fresh. Hindi sa malain. Hindi mo pitis tingin, be. Hindi sa malain. Sige na, tingin mo go. Dali di mo, lapit sa. Sige na.
Ako tanay niya bang kuya. May kalaway, wala karoon nga pasimot. Basi wala karoon ako di partner, ha? Action boy, ang mga ano naman niya, may dutay lang nga tips kung paano ini masolusyonan. Oo, may time pa man ta. Magsipilyo, action boy, of course. Pagkatapos, gids, magkaon. 3 times a day. Tapos ang toothbrush na, every 3 months, inaisla na. Correct. Iba niya, tag 3 years na, magya po ng toothbrush. Nga, alam mo, do makuha na bala, do malambot na sa handle, balang handle, yan na bala nga. Doon naman isang, ano ganina, panawag na, nang dasal, ang brush na, bala. No, upod na makuha naman. Sa iban, yung tagip-tip na bala. Ang handle sa toothbrush, yung tagip-tip na bala. Pero every 3 months, every 3 niya. months. Tapos may, depende, parang kasi may sari-sari, nasa kuha mo, may soft, may hard, may, di ba? Medium lang. Tidira lang sa soft ya kung ang imo nga mga gums, kung mga pang baby pa. Ay, katatlo, action boy, hindi lang untong toothbrushan. Ang dila. Correct, ang dila. Ay, ano, binisa mo suka-suka, ang iban nga suka-suka, na mo nang iwala nila nga ginabrushan ng ilang nga dila. Tapos sa mag-toothbrush, kagili ko no, para sa ako sa dentist ko, hindi siya, hindi siya, ano ganina? Amo na ang pakilid. Hindi pakilid. Dapat babaw dalon. Babaw dalon. Up down. O hindi siya pakilid. Dapat up down. Ang nga ako no nga. Mo nang basa ng dentista? Oo. O yun ako na mangkot, na question mo pag idya kayo niya mag-toothbrush yan mo na ang up down. One. Up down no, hindi man up down. Basi puro up. Kasi mo na wala one direction lang. Kaya mo na importante gina. Ibaloon man na no, para man na sa Google para kung gusto niyo ma-improve ang inyong pang ginhawa. Sa may mga postiso syempre, tinuan yung ginayang ninyo ng mga postiso. Correct. Kaya mo nagapabaho gina isang action kaya nagakuha na sa mo sa ang postiso, line ng postiso sa original na eh. Hindi na sa madala sa toothbrush lang kung magkakasunod na sa kitinluan. Ang iba nga ginahuluman pan action boy no sa mga mouthwash amo na siya dapat sundon gina. So ang ika-5 action boy, likawan nga magka-dry mouth ka. Likawan nga magpanigarilyo, nga amo ina makatugas ang dry mouth. Subong man sang ginastadihan pa to. Subong man action boy sang kape, soft drinks kag alcohol. Nagapa-dry mouth na ina siya kuno. So dapat water lang gid. Kaya mo lang inang liquid nga good for the body. Next action boy, syempre, ang imo nga diet man. Kay amoy na makatugaw sa mga metabolic disorders, balakis may action boy mo nga base ang iba bala hindi maka-poops bala every day. Diba si mag-tig-up. Tig-up na gagawa. Di ba na pero tot ka bala sa bakit? No? Kalain ko ron, dumautot ko. Ang utot mo kasi diya. Ikaw ginauna man, kalapit mo lang sang baba sa ilong. Hindi man nagkaroon possible pero kalain tapos timing ka kaon ka pa ba? Mamadaan ka gana. So, part man na sang diet. Pero hindi action boy amo nalikawan lang nga magsige ka. Kaon lang bala nga kung mabatyagan mo nga hindi normal ang imo pamuhin. May araw na action boy mo mga disorder man bala kay hindi man na normal nga hindi ka kapamuhin sa isa ka adlaw. So dapat tun-an mo ina ka magpa-check up ka kung dapat. Amo to dahil ang hambal mo action boy nga mag-change sang toothbrush every 3 months. Tapos, gid ako na action boy, regular nga dental check-up. Hindi lang tungod nga nagasakit ang unto mo, amo pagpa-check up mo. Usikan mo gid, kay it's for your health. Mga nambal ko, every 6 months yan, ako no, dapat ang aton nga kapag cleaning sa ngipon, every 6 months na yan. Sa dire action boy, tsakto na every 6 months, kay dire nakabutang, nga at least ma-visit ang isa ka tawo sa dentista twice a year. Every 6 months. Subong, ano mo gina? Pwede na subong kay may mga sapa. sapa. Mga dentist mo? Wala man. Kasi may home service. Social distancing correct. Tagu-taguan yun na danay. Or basta iba na muna gani. Gusto nila nga malambutan pa after isik yung ila kwarta. Tina mo na kapital sila para basi pa lang. Muna ang ginatong AIDS nila. Good morning, anay kay Ronald kag Bingbing Amangkiton dira sa may Don Jorge Araneta. Barangay Don Jorge Araneta. Sa Blanca family sa La Carlota, kay Migo ko Tabiloy Matalubos sa La Carlota, good morning. Sa akong classmate Ronnie Vallar, good morning man. Terry Simpson Yong, Julius Caballero, good morning.
Linet Tanista. May agaman. Sige. Kay Nonoy Treyes. Good morning. Kay Jen Buerom. Sige, imo na meron ka na? Yes, good morning kay Daisy Kinimagi. Kay Tita Sally Carman, hello, good morning. Mary Grace, Eugenio Fermin. Ano na si Sally? Yes. Si Mamang Edgy Beltran Camento, kag kay tatay, kag kay nanay niya dira sa barangay Mansilingan. Angel Queenie sa San Carlos is watching, thank you. Tita May Machong Sano, Bing Beng, Miles Flor, good morning. Si Tita Jang Yap, good morning. Wow, Kiano Christian Ledesma is watching. Raul Velasco, hello, good morning. Hambali Tita Jang kuno, good morning sa duha ko ka idol. Jang Yap. Do ka sip and go da, kamusta? Kumusta? Sirado pa eh. Oo. May social distancing. Oo, yes. Hambali Teacher Edgy kuno, basta upod ka mo man ni Sir Action Boy, pertigid siya magkadlaw. Uy. Kakadlawan siya kuno aga pa. Good morning man, kapamati Block 3 Lot 8. Oh, grabe yata gigid ang address. Block 3 Lot 8 Araw Vista Alegre. Good morning family Lamayo. Ay, okay. Sige. Kay, sino pa ginatamya mo da nga ni man? Si Melly Mels. Yes. Sa Kuala Lumpur. At good morning ko na sa taga Sitio Aning dira sa barangay Panukoy ni siya. Correct. Edgy Beltran Camento. Amo na siya boy. Amo na siya. Kaga sa Mapisanon, galing ang Public Information Officer sa Negros Occidental Police Provincial Office, Major Edison Garcia is listening. Pisa na siya Yeah. Grabe yung mga adjective yung gamit. True. Kaya nagano sa dana, nagapamati. Ay, good morning, sir. No? Kay Colonel Romeo Valeros. Yes, morning, good morning, PD. Kay Colonel Inocencio Pasaporte, good morning. Kompleto Sa mga nalipat ugli kahapon bala, magtamyaw sa aton nga mga kautod nga Muslim bala sa sining pagsugod sa Ramadan bala nila bala nga selebrasyon, no? So nag-upod kita sa ila pag sa ulog sang Ramadan. Sacrifice, no? Feast of Sacrifice. Sige. Standby na kita mag-action sa aton sining action hotline. Maging kaupo ninyo si Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.